Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ito, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa aton sining pagpangalagad sa Pizza 8 na sa bulan sang Disyembre. Bali Fiesta Oficial non-working holiday sa pila ka mga talatapan sa gobyerno sining adlaw sa bugos nga syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Ti sa mga kaaksyon ta yara lang sa ilatag sa kamapuluyan ang iban sini nagro lagaw lang sa pagkadamo na sa mga tao sa mga malls nato, no? Sige, basta importante tusok na kamo, nakapa-inject na kamo, para sigurado mga kaaksyon, nakapabaksin ng halos kalabanan nga mga kaaksyon naton. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamustang mga kaaksyon tadri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag ti sa mga kapurukan kag kabaranggayan kabayontang oks lang kita sining mga inuras. Wala lang sang sablag. Kung may sablag na, ipaiway lang kun mga personal, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, sa probinsya sang Negros Occidental, nagapangamusta kami sa inyo sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa Oriental side, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Karon dugay-dugay mga sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters inyo mabatian diri sa aton sining nga pangalagad. By the way, kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga waragwag sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda na ko ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. DSWD Cadiz ginasikaso na ang bulig sa pamilya sang bata nga napatay sa stray bullet forest rangero. Wala ginatugutan nga magdala sang armas lutang suno kay Mayor Salvador Baring Escalante. Di nga may kuan ni saya, may armas lutang nami ni pulpugon sang ay oo nga klase ka tao ni forest ranger ka palang may armas ka na kita mula nagpalupok sa iya ho. Ay, ang wala labot nga bata mo pang linusutan sang bala niya. Pagkaronan tana mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad samtang sa balita naman sa bahin sang New Government Center. Sa balita sa Bacolod City Hall, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, duwa ka konsehal nagpabutsyag sang interes nga mag-file sang kaso batok sa 12% VAT nga ipatong sang water sa water consumers. Samtang sa BCPO naman nga balita, droga ginalantaw motibo sang kapulisan sa pagluthang kagabi sa 41 anyos nga babaye sa sulod sang kompyuteran sa Barangay Banago diri sa syudad sang Bacolod. Idawasit man isa sang pulis kuno kag sang PDEA nga droga. I don't know, no? Kaya ang bana sini araman sa prisuan bangod man sang illegal nga droga. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Samtang sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa probinsya ginmanduan nga dakpon ang nagabaligya sang mabaskog kag ginadumilian nga palopok. Kag kalakip man sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, ini may kangtanan sa Provincial Farmers Action Council sa Negros Occidental ginsapol angot sa pila ka mga concern sa mga mangunguma kag padayon nga buffer stocks campaign sa NFA sa probinsya. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga progresibong grupo dismayado matapos wala ginatubang sang Commission on Human Rights sa ila sining mass up. Mga bombero sa syudad sang Bacolod kag probinsya ginpaidalom sa surprise drug test. Samtang sa mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, kasong reckless imprudence resulting to homicide batok sa Bantay Bukid nga nagpalupok sang armas lutang nga ginatunan sang nga gintunan sang kamatayon sang bata mahimo i-file buwas nga adlaw sang korte. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, 40 ka mga barangay nagpalayag sang pagsuporta sa vaccination drive sa Calatrava.
himuon tay ni karon dugay-dugay diri sa aton sining pangalagad. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Arlo Ticar sa ika-3 distrito, sospek sa kasong rape nga naresto sang Talisay City Police Office, sila'y City PNP, kag kalakip man sa iban pang mga operatiba. Samtang sa balita nasyonal, mga eskwelahan nga nagtipon sang limited o nagpatigayon sang limited face-to-face classes posible magadamo pa sa tuig 2022. Presidente Rodrigo Duterte ginbato ng imbitasyon ni US President Joe Biden sa Summit for Democracy. Kag employment rate sa Pilipinas nagtaas suno sa DOLE. Mayuning balita, matamat lang nga balik sa trabaho mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining programa. Plus ang inyo sining pagpadala sa inyo sining mga mensahe sa aton sining Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. Tirahon tana karon dugay-dugay diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Miyerkules, December 8, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 22, liwat 26 and 22. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pag-monitor kay Rochelle Folenso Susana, Tia Kim Meriman, Angela Gayondato Castillo, kay Novi Magapan, Jocelyn, Ana Sinoro, Baryoga Ray, may lang pag-monitor, kalakip man kay Janelle Sinoro, and Rene Frank Esguera, no? Kay Ernski Lomanta, may lang pagpamati, Manjo Arnijo, Phoebe Morales or Philly Morales Cuello Aliesa, Virgilio Pios Baluarte Sr., kay Nolfo Domentes, Dormentes ni Guray, no? May lang pagpamati Nolfo Dormentes. Sa kay Cecil Parinio, Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Evan N. May lang pagpamati. Likewise kay Myla Pilor Primavera, may lang pag-monitor kay Teresita Constantino Agra. May lang pagpamati Teresita. And Ana Sinoro, kay Jocelyn, kay Khalid Maglalang, may lang pag-monitor. Lomela Labargan Lapar, may lang pagpamati. Lomela, kay Jose Cañete Patinio, no? May lang pagpamati Jose. And sa kay Rene Frank Esguerra naman, no? Okay, daligid lang, no? Kay Velos Marvin Pantelgone, no? Pantelgone ni correct ni Velos Marvin. Thank you gida. Connie Esparicia Labaniego, Roel Arenial, and Ono-2, may lang pag-monitor Ono-2 Ono-2 gida. Kay Bern Villareco, may lang pagpamati Bern, no? Kay Baryoga Ray, matugnaw nga udto kag maulanon gani man Baryoga Ray. Salamat gid Ray Baryoga, no?
And sa iban pa naton nga mga listeners, kay Jocelyn Libon Dispoho, and sa kay dali lang ha, kailan taon ta niya, Georgia Gargasiran, Happy Fiest Day Mother Mary, gani man, Immaculate Conception, may lang nga pag pamati, Georgia Gargasiran, no? Thank you gid Madam Georgia Gargasiran, no? And sa singkang siya, ayos. Okay, ga-monitor man si Barrio Garea. Thank you, Gid. Kag sa kay Gian Resisio. Araman si Gian Resisio ga-monitor sa sining mga tinion. Ayos! Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayanay. Matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:22 ang aton oras karon dugay-dugaya. Madro naman kita diri sa ngalan sang winner naton para sa Pamaskwa sang ERB. Baong iba niya nakabaton lang 500 nagsaylo. Ba, oo, 500 gid lang na nagsaylo kay mo ginbaligya mong dungog mo ya. Ay, kadayawon nga klase ka mga tao niya. Sige lang basta nga, munya nga pamaskwa lang kami pamaskwa sang ERB, no? Karon dugay-dugay, mamaskwa ta 500 pesos mga kakson, ti ang mga nagaliso na sang inyo mga radyo, inyo manaiya, kaugalingon, inyo ina nga tinutoyo. Di ba may lang nga pagpamati mga miyembro sang Operation Tulong Task Group sa Bacolod, nagpamati gid subong dira sa Bartolome Street, Doña Juliana Subdivision, no? Si Alan Mabilog, si Alog, si Pog pamati sa kapihan ni Totong ba pwede paring Alan Nabales kag John Cordobaman ga monitor man sa sining mga inoras. Sige, pakaronan tana dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension of coffee mix anay kita. Ang balita, una sa tamang serbisyo.
Katuan tanay balita ni Akson Alvin Graba, makadto tanay sa patrola. Mga progresibong grupo dismayado matapos wala ginatubang. Wala kuno sila ginatubang sang si Itzar sa ila mas apambot ko may opsina subong. Mga bombero sa syudad sang Bacolod kag probinsya ginpaydalom sa surprise drug test. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rexan napaslawan ng pila ka mga miyembro sa progresibong grupo sa idalom sa bayan Negros nga magpakigakita karon nga adlaw kay CHR Negros Occidental nga si Romeo Roming Valdebarona rason nga sa ila picket protesta kay na aksyon na Rex imbis na magpakikita sila nangin mas up na gid lamang o nagpatigayon sa nga ila sini nga picket protesta nawa sunod diri kay Pico o kuna Pico ang anay representative sa nga bayan muna napaslawan ang ilahanay karon nga adlaw kay ang ginhatag gali nga schedule sa ila December 8 asusta kay ang December 8 gali action Rex sa ila yaway nila na dumduman nga kapyastahan sang Immaculada Concepcion kundi wala opisina. Sunod diri kay Pico nga inline sa nagahilapit man nga pagdumdum sa International Human Rights Day damdag pa nagpakikita na ini kay Valdebarona para iatubang sa iya ining mga mangungumagi kan sa banwasang binalbagan himamaylan kagaiban pa plano kunta sining i-present kay apektado sila sa ila sining nga obra pangud man sa mga militarisasyon sa aligasyon nag-aara man sa ila sining lugar. I-follow up man kuntani nila kag usisaon ang pinaka-latest investigation sang CHR sa kamatayon man sang ila sining kaupod nga si Sara Alvarez kag ni Attorney Ben Ramos ka biktima man sang extrajudicial killing. Ang problema nung ugaling kiti imbis nga matubang sa ila si Valdebarona susta kay gwardiya lang nagatubang sila aksyon na Rex. Ari ang pahayag. Utod naman siya. Ari ang pahayag ni Pico. Amo na nga nagkadto kita di kay gusto naton nga usisaon sang CHR ini nga mga reklamo sa mga tao. Siguro ila man kinamatarong nga magreklamo kay ginaharas ni sila dito sa kabukiran sang Binalbagan, Himamaylan nga hindi na sila makaobra sila kaumahan. Kag dapat pamatian ini mga katuran sang gobyerno. Imbes nga mag-rebuild ni sila base sumakas bukid, kundi pamatian na lang ang ilang bubunot. Kag tanawon kung ano ang ilang ginareklamo. Kag kinahanglan usisaon sa Commission on Human Rights bilang ahensya nga nagapangusisa sang mga violation sang tawanon nga kinamatarong. Isarado ang opisina sang CHR. Sir, anong matapo ni karon? Maprograma lang kami kadali para magpautwas. Tapos after mga pila kami minutos puli na lang kami kag magbalik lang sila pila kadlaw kung ari na may opisina na. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang isang pahayag ni Pete Pico. Sa dugang paginaton nga balita sa patrol ginpaidalom sa duha ka adlaw nga drug test ang mga bombero sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental including na diri sa Bacolod. Through diri kay FO1 Sheena May Valero ang spokesperson sang Bureau of Fire Protection sa probinsya sa memorandum nga kaga travel order gikan kay Senior Superintendent Jerry Candido ang mga bombero ginamanduan pagpadulong sa Bacolod City Central Fire Station dara sa dalan sa San Juan Barangay 8. Kag ini sila ang ginamanduan nga magpaidalom sa drug test sini nga 2021 sa atubang mismo sa mga kapulisan sa idaloman sang scene of the crime operatives. Sunod diri kag base man sa pahayag ni Valero, masubra
500 ka mga bombero sa probinsya Action Rex. Kag sa karon masubra katunga pagid lamang no ang natapos sa sining drug test, pero ginpahayag man ni Valero nga kung sino man sa mga miyembro sang bombero ang posible madiskubrihan nga positibo sa pag-usar sang illegal nga droga, ini sila ang posible man magapangatubang sang kaso sa nga administratibo. Ari ang pahayag ni FO1 Valero. Nagpapanaog ang ating regional office sa travel order na mag-proceed ang tanan nga personnel sa Negros Occidental by schedule, of course, sa Bacolod City Fire Station for the drug testing. Hindi mo siya gani matawag action alvin random. Kaya all personnel sa BFP Negros Occidental ang indirect to proceed to Bacolod City Fire Station for this surprise drug testing. Kung ma-found out man, maybe 1 or 2 nag-positive pag-usar sa illegal nga droga, ano matabo sanction para sa ila? If ever action alvin may ara mag-positive na personnel, no, they will be dealt with accordingly. Kaya hindi i-tolerate ng ating regional director, knowing, of course, na isa siya ka-lawyer. If in case din man mag-positibo ang isa sa ila, magkapangatubang gid sa administratibo nga kaso. Yes, action alvin, if ever may ara. Ang pahayag ni FO1 Valero. Report gikan sa patrol inisi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Live extension, super fiber. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa Ang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa duwa ka mga konsehal nagpabutyag sang intereso nga mag-file sang kaso batok sa 12% VAT balang nga ipatong sa water consumers. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa Sunday Councilors Wilson Gamboa Jr. kag Archie Baribar ang duwa sa mga konsehal nga interesado nga mag-file sang kaso batok sining additional no nga 12% VAT Action Rex nga ipatong kang basiwa prime water sa mga konsumidor no. Kung madumduman last week mayara na sang resolution nga unanimous ginaprobahan sang City Council nga nagapamatok Action Rex ning 12% nga VAT nga ginapaabot nga mag-reflect na sa bill sa mga water consumers sa subong nga bulan sa Disyembre tuig 2021. Sa pagpakigangot atong Councilor Archie Balibar, ang chairman sa Committee on Energy, according to Action Rex, siya pa ginatunan kung ano ang posible kaso nga i-file, kung bala, prohibition o kung injunction. Samtang sabay naman Councilor Gamboa, so far wala pa siya sang may na-receive na feedback o kon komento halin sa basiwa regarding sa ginaprobahan nga solusyon nga siya ang naggusto or nag-author Action Rex and then sa ulihi unanimous nga ginaprobahan sang City Council. Pero according kay Gamboa, nag-submit man sila sang kopya sa resolution sa Bureau of Internal Revenue o kon BIR, lakip man sa Local Water Utilities Administration o kon LUWA Action Rex. Tag according sa Yati karon ang ginaobra
nila is ongoing na mga forum sa mga kabarangayan para ipa-insende kag ipahangop sa Public Action Rex ining 12% na bata nga ipatong sa mga water consumers. Aring tingog ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Wala pa kita feedback from the BIR, from the SIWA, o from LUWA, but definitely at this time nakabato naman na nila guro ang mga resolution, but it was a unanimous decision that it was strongly worded. But ang mention, diba sa last ni Councilor Balibar, ang step 2 should be the filing of the case. So far, may mga initiative na Councilor. Yes. Definitely, kung makita na natin by this month of December, ang 12% VAT, ina nga daan is enough basis para nga wala labot nga pwede natin i-disbiton sa babaw, abi, like sa luwa. However, kung kinahanglan nga kasuhanin natin ng mga board of directors, we will do that. Kaya tungod natin, once you become private, you can collect the 12% VAT. But kung if you continue to remain a government-owned and controlled corporation, hindi kaya kapangulit ka VAT. Actually, portion sa tingog ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Ang sining nga argument tupod man si Councilor Balibar nga kung pribado gani nga mga corporation kag individual amo na may alas ang poder nga magpatong sang VAT Action Rex. Ang ila sining pag-insist man sa mga board of directors nga ti ang basiwa hindi siya privatization action Rex tupod man sa prime water kundi joint venture agreement kag under sa gihapon ng basiwa sa OGCC or Office of the Government and Corporate Council Action Rex. Balita alin sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar. Mga aksyon sa din kaming nabahin sa Pinas, labuton ka sa ngaman balita pag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa Iloan Tanay, si Aksyon Artay Hupon sa Special Assignments Provincial Farmers Action Council sa Negros Occidental ginsapol angot sa pila ka mga konserno sa mga mangunguma kag padayon nga buffer stock campaign sang NFA sa probinsya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Hupon sa SART. Aksyon Art. Sa tuyo Action Rex ang gobyerno nasyonal nga magkuha gid ang mga reklamo, problema nga concern gikan direkta sa mga farmers sa bilog pusod Pilipinas na lakip diri ang probinsya sa Negros Occidental nga liwat gin pa-activate ang Provincial Farmers Action Council nga sulod diri kay Epifanio Cosca, ang manager sa NFA Negros Occidental. Iwat sila nga nagtipon kag nagpangita sa mga representante sa mga mangunguma sa bilog nga probinsya kag nangin positibo man ang reply o response kay nagpadalaman sa mga representante ilang mga Farmers Association. So naka-set na sumong o kung reactivated na so far dari sa probinsya ini nga grupo kag ini sila Action Rex ang papel nila Policing Council magahimo sa mga rekomendasyon kag iban pagid nga mga planning agud nga ang mga bulig nga para sa mga mangunguma mapadala direkta sa ila kiti damo sa mag-concern nga kung kaisa ang mga tingog mismo o ang tingog sa mga mangunguma nga mga asosasyon hindi masatakan kapin pagid sa gobyerno nasyonal. So dali sa Negros Occidental sunod kay Cosca magluwas nga gin-activate nila iniliwat o gin-balik ka ini nga grupo may ara man sila sa gin-discuss dito pod sa mga Farmers Association council nga gin-reactivate especially ang ginahimo sa NFA nga pagpadayon daw sa ila sining buffer stocking sang supply sa humain na ila ginapamakal. Pero sa nagdali sa kay Cosca sining simana medyo nagbahar ang pagbaklaray sa humay bangod man nga way pa sang harvest kag na-expect nga most likely sa third week sang December liwat ini nga magapanong balik. Yari ang provincial manager sa NFA na si Epifanio Cosca.
kina-organize pa lang sila. Binarin nyo sila kay update para maka-or-part ng bagong state of officers. Then after that, may mga program na sila with regard sa farmers. Then may mga input na silang ihatag. Whatever the action art niya for the farmers lang ang mga benefit na sila mahalin. Na sila mag-crop and then i-elevate up to the regional level and then up to the council, national level. Every municipalities and cities, may kagalingon nga representante. Yes. May representative sila, may mga communication sila, and then may mga non-response man sila. Policy-making body sa mga farmers. Ang parayag sa provincial manager sa LFA, Epifanio Cosca. Sa nagtayipon mga kaksyon din kaman sa Pinas. Laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Art Tayhupon. Balita gikan sa Special Assignments Sanbayan ay aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Kinanglan talang Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga DSWD Cadiz o ginasikaso ng bulig sa pamilya sang batang nga napatay sa stray bullet. Forest Ranger to wala ginatugutan nga magdala sang armas lutang suno sa kay Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Yari ang countdown sa report. Balita gikan sa kay Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, may aranasang order ko naman do si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Mga personnel sa Department of Social Welfare and Development ako na DSWD Cadiz City ang itong asikasohon ang taran nga mga kinahalangon kag kakasuhanan sa pamilya sa mga lapit na nigalang Aksyon Rex sa 2 katuig ang edad sa bata, no? Mga 1 katuig kag mga sobra bulan nga panginaron sang siring bata nga aksidente nga na salabat sang bala samtara sulod sa siring puloyan sa Purok Palunaw, barangay Kadawaan sudal sang Cadiz nagligad nga Domingo nga adlaw. Surok kay Escalante based sa information nga nakuha niya halin mismo sa hepe sang Cadiz City PNP nga si Lieutenant Colonel Rocky DCR ang natabo action Rex nga ang lugar nga naluntaran ni medyo layo ining area mo pag that time naga-inom-inom galin ang ining suspensado upod sa mga pareho yaman nga mga forest rangers. Diya forest rangers sa mga silang ginatawag nga mga bantay bukid. Ari na sila napaidalom sa city environment at natural resources nga talatapan daraman sa surad sa Cadiz
Mayara gani Action Rex nagligad nga Oktubremo nga pag-hire do nga mga forest rangers ang sentro Cadiz City. Diriman kayong klaro sa alkalde nga ang mga forest ranger sa ila sa nga syudad wala gid ginatugutan no nga magbitbit sang anuman nga sahi sang armas labi na ang Pusil Action Rex ka nagligad gani ko nga ang binulan sa environment sa aktibidad angon sa environment surya pa na ni Mayor Escalante tarang-tarang nga mga miyembro sang forest ranger. Tambal ni Escalante kay DCR sunod nga ba mga sinimana pati surya ko ito mga katapos ang forest ranger kang ipahdomdom ginadalian gid ang pagdala sang pusil ti Hambal ni Escalante illegal possession of firearm ni nga tubangon sa saling suspetsado kay ipaduan niya man ang kapulisan. Sino ning suspect ni? Katagan? Sino ning suspect? Ang suspetsado Action Rex dalagi ako sa dinga listahan diya. Si Nomar, Forest Ranger Nomar Ayan Berto. Nomar Ayan Berto? Oo, Nomar Ayan Berto. Taga dito mula siya sa Aluyanto? Taga-barangay Kaduaan isa, Cadiz City, nag-surrender man nag-sunrek si Hambal ni Mayor Escalante, hindi man niya malayo sa pamilya sang sading napatayang bata. Kaya daw matuon na nag-sunrek sa rin haplos sa ganing bata ni. Lapit palang lapit tayo man sila balay ni kay pagkatapos ko nga nag-inom po sa mga forest rangers, mga iban, naulihin ni sa Puli Action Rex, ang mga po dyan na una, puli ako na batian na lang lupok, dahil pala ni Escalante, ba siya nakakita, bulan nga salaan niya bulalakaw. Ganito, ginpalupok, kaya isa rin nga dalang ang pusil. O, 38 kalibre nga revolver, Action Rex, ang pusil ya, tuhay sa unang report, 45 kalibre nga pistula, no? 48 caliber revolver in Action Rex. Di Hambal ni Escalante, may mando na siya, ay Lieutenant Colonel DCR, nga kantuan ang balay sang saling suspetsado, kay why ni kabay nag-surrender ni sa pero why dala niya sa nga pusil ti kinahalan nag-surrender sa Hambal ni Escalante i-recoveron yun sang mga kapulisan sa Cadiz Pian. Yari si Mayor Bading Escalante. We have instructed already ang kapulisan and ang DSWD to look into the matter. So, but they have radio, so, handheld radio meron. But other than that, wala gini, hindi pwede. Na maskin mga traffic enforcer, kada mga CBO na to, wala ganin na to ginalaw. May armas, how much more ini sila? Wala, I believe the illegal possession, siya siyang i-file siya. Well, this will serve now as a lesson. Actually, last month, na environmental week, wala, na-meet ko ni sila tanan. Forest Ranger, may regular quarterly meeting, kadulok para mag-meet ng update sa mga progress ng ilaw trabaho. And this will serve as a lesson, no? Na wala gidya once illegal ang epekto, no? Na wala pa ginapangayo. But pamatsyag mo matabo na. In fact, one of the main instructions now kay Chief Dishar is to get involved, no? Kasi usually mga forest rangers, Sandro, but this time may enforcement na involvement. Ay hambala ko to si Chief Dishar na hopefully this December may quarterly meetings na or early next year. Pakatuon to si Chief, no? To be part sa mahatag talk sa ila, no? With regard sa ini ng mga illegal na mga armas, kung may ara sa better sa, surrender or whatever. So gana si kaso sa bawsa nga DSWD Cadiz City ang mga kinalanon kay Hambal sa alkalde basi palang may gasto ni sa autopsy pati kayo noon sa lawas ang bata kasi baloon kay Action Rex kon ano gito nga kalibre sang pusil o bala sa kalibre ano nga sa isang bala nagsulod to sa ulo sang makaluluoy nga bata. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na malong sa Duwaya ang ka-action din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita ka serbisyo sa pasama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon Marlon Hinovilla, balita gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Sige, madro kita na sa ato sining winner sang SAP
pamaskwa sang ERB, no? Arana? O, sige, daligid lang mga kaksyon. Standby lang sa aton sining nga. Winner, kay tirahon ta ikaw dugay-dugay. May 500 pesos ikaw nga nagahulat diri sa aton sining nga pagpangalagad. May tisianay, kulang balang imo sining nga lawas. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig. Ayos, may lang pagpamati kay Cherlins Arnaiz, no? Cherlins Arnaiz, kay Jan Resicio, thank you gid sa pagpaniaga. Kay Rufino Era Gabino, no? May lang pamati Rufino Era Gabino, sa kay Idilaos kag Nanay Isabel, Bibig Gregorio Yolo, no? May lang pagpamati sa poblasyon DSB kay Bibi Gregorio Yolo. And sa kay Christine Minias Villalobos, kay Roslyn Tanalgo Felizardo Canoza, no? Ga-monitor sa Barangay Tangoba. Thank you, gid Roslyn, no? And Humalumina sa area sang Barangay Tangob. Thank you, gid Humalumina. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, Archie Baez, may lang pag-monitor Archie. Sa kay Kagawa Dimbong Jo Campos sa Barangay Maaw, kay Bong Pahinlason, may lang pagpamati Bong Panhilason sa Barangay 33, Galanog di ang Aksyon Radio, no? Sa San Sebastian. Thank you, Gidbong. Salamat, Gidbong. Anali Elizalde and Barrio Garay. Okay, thank you, Gid. Barrio Garay.
kay Kuni Esparisyal Labaniego, may lang pag pamati, pamilya Laparan, Labaniego, kag Esparisyal. Nagatamyaw si Kuni Laparan, sang pandanon DSB, no? Pelton Lipora from Pasay, thank you gid. Dino Alik, salamat man. Liza Joy Ilon Amoroso, Ginny Gulmatico Montaño, no? May lang pag-monitor. Thank you gid, no? Salamat gid. Ayos sa kay sino para di kay Jima Makilan, no? Jima Makilan. Sir lain udyo mo. Lain ko no udyo. Daligid lang, no? Lain ko no udyo, sir. May reklamo. Dumayo man ko siling ni Sir Elre. Do kasanag paman sa plabuto na. Base sa imo da monitor, Jema lihog tada check daya. Jema Makilano. Donald Kabasag, thank you gid. Salamat gid Donald Kabasag. Inday Plaza, may lang pag-monitor. Ayos, sige. Daligid lang mga kakson, matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Standby! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Rad. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras, daligid lang kaya din ang aton sining nga winner ho. May winner na kita sa Pamaskwa sang ERB. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos, mamaskwata ya, 500 pesos, bisan pang ti ang iban sina
ga tune in man to sa piyak kag ang iban ga laptaman ramag nila okay lang na. Importante mga atag taya 500 pesos pamaskwa man lang ni sa Akson no Radyo Bacolod mga kakson. Ari na nga to sa nga winner ho. Hello. Hello, sir. Good afternoon. Ba ka nami isang tingog mo dumaulanon gidang chimpo. Gaulan man da sa inyo sa area mo? Oo, sir. Sa ulan-ulan. Ba, puwerte. Taga Purok, Greenfield, barangay ano gani mong barangay da? Barangay Tangob, sir. Barangay Tangob din ang Greenfield gani dampe? Sa likod sa Jobix Market. Okay. Sige Di na ako maglawag sang edad mo kay daw bata pa man eh. No? Sino gani ilihog ni? Si Karen, sir, Miraflor. Karen Miraflor, no? Sige mamangkot lang ko ang standard extra na Monday kung kay Balukat atagan taka 500 pesos. Mamaskwa kami iya 500 pesos sige madam, anong aton nga standard extra gani o nasa balita? Nasa balita o nasa action. Action na yun. Baw ka nami. Sige 500 pesos away na damo Ricobicos madam Thank you, Gid. Kag congratulations, Salamat, Gid, Madam. Thank you, sir. Thank you so much. Sige, Madam Karen Miraflor, ang Purok, Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:10 na, launa 10 na mga ka-aksyon. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Mga kapulisan sa probinsya ginmanduan nga dakpo nang nagabaligya sa mabaskog kag ginadumilian balang nga mga palupok ko manti Christmas season subong. Sige-sige ng baligyanay, sige-sige ng display, sige-sige ng paghimo, no? Di nyo mo pagpatamaan. Kantuan tayong balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagpandam na ang mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Police Provincial Office nga mahimo kolektahon, dakpon, bawion ang permit sa pila ka mga nagabaligya sang palupok sa tion. Kani sila ang maktuhan nga nagabaligya sang ginabawal nga mga palupok. Sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Abigail Oconal, Police Lieutenant Abigail Donasco, gin-alerto na ni Chief PNP General Leonardo Carlos ang tanan nga mga PNP units nga ipatuman ining firecracker ban antes ang holiday season. Sa diin ang Philippine National Police Higher Command nagpagwa man sang ila sini nga operational guidelines sa tuyo nga mapasiguro ining seguridad sa mga pumuluyo samtang gina-celebrate ining Yuletide season. Nawagin pahayag man diri ni Donasco nga mahimo gid lamang ibaligya ining mga firecrackers and iban pa nga mga pyrotechnic devices o kung mga palupok nga yara gid Action Rex sa permit nga ginhatag base sa ordinansa sa nga tagsa ka mga banwa kag syudad. Butsing ganon Action Rex ginabawal diri ang pagbaligya sang watusi, piccolo, ang pop 5-star. Ginabawal man ang pagbaligya sining atomic bomb, ang atomic triangle, ang goodbye dilima kag ang goodbye Napoles bawal man kag madamo pa diri Action Rex nga ginabawal ba. Ang albino bomb okay lang ng albino? Pwede. Albino bomb pwede. Pwede na. Pro sa New Year lang na. Oo, kag dapat may ara gidya sa lugar nga palukpan. Oo, palukpan. Mo nang mayo nga lupok mo. Oo, na ang mayo nga palupok mo. Inaya legal ginya kay designated area mo. Oo. Kabalo ka naman basta designated area. Albino bomb. Gaway pa na naka-plastar, no?
Lapit na. Albino Bamba. Oo, May mga watusin, ginabawalan na kay ting aso. Grabe na mo. Delikado pa sa mga kabataan. Oo. May bago naman gani ko nakita under reaction Rex yung mga ginabawal. Ano? Ang bawal diri goodbye bading. Goodbye bading? Oh, may ara naman galiti. Ano nagligad may ara na iya. May ara na galining goodbye bading. Oh, goodbye bading. Oh, goodbye bading. Bawal man ang coke in can. Ano to? Coke in can. Coke in can? Oo, pero Grabe, ining coke no? in can nga ara mga palupok ni. Oh, grabe damo manggali sa mga bawal. At Kano lang ang pwede? Pwede baby racket. Ah, Bawang. inang galupad nga ginagmay lang. Oh, El Diablo. Ang Judas Belt, paper cups, pulling and string, skyrocket o kunquitis, ang triangulo bala action na Rex. Gagmay lang, gagmay bilang lang. 5 star. Oo, sa mga pyrotechnics, ang butterfly, fountain, luces, mabuhay, mga Roman candle, ni action na Rex, no? Mo yung paborito mong mabuhay kag Roman candle. Oo, Roman candle at least para safety. Oo. Oo. Anyway, action na Rex ang tuyo kayang tuyo diriya nga mapasiguro nga hilway kag safety gate ang mga pumuluyo samtang ginasugalaw ang baguang kapaskuhan kag Ngayon na kung wala sa vlog at least bisan paano pag hamboy ta sa 2022 kumplito pa. Yes, action na Rex amo na ang importante da. Nga kumpleto kag wala sa nga problema gid no. Ari ang pahayag ni Lieutenant Don Nasco. Para maiwasan po natin ang mga possible injury, death, and anything sa mga mangyari sa Pasko injury. Nung matabo diri, like in Inigaran, mas kilala sila nga nagabaligya sa mga palupog. Actually, meron tayong mga EOs that goes to city and municipal. May mga ordinances naman po sila na sinusunod naman po nila sa mga existing policies. But when it comes to our fireworks, meron kasi mga illegal, Sir Alvin, like mga paputok na bawal. And then if they're caught using this or having this ang mga paputok na ito, then we will be forced to apprehend these illegal fireworks and matatamaan po sila sa ating batas depending on the EO na meron ang city or municipality dito sa Negros Occidental. Aksyon na Rex, kabayan ka lamang sa pahayag diri ni Police Lieutenant Abigail Dunasco. May hapon na malipayo niya pagkapamati kay Police Major John Ray Batadlan. On monitor siya sa bunga hapon aksyon na Rex. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Katuan tanang BCPO. Naka-standby si aksyon na Eric Magbanwa. Maki-update kita. Droga ng ginalantaw nga motibo sang kapulisano sa paglutang kagabi sa 41 anyos nga babae sa sulod sang computeran dira sa Barangay Banago sa siyudad sang Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh, Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Eric. Oh yes. Oh, how are you? Okay. Oh, okay lang. May... Parialan Navales is coming, no? Ayo di purma. Daw may... Daw may ginapasaan to sa nga... May ginapasaan to sa gurong kalamay. Dua kasako kalamay corona. Pero isa naman na nakasako. Ga-monitor pa sa subong. Ara sa car. monitor siya, oo. Ara sa subong monitor, no? So, coming sa kono to meet you. And dala yung dua kasako nga kalamay, no? So, Ayo di purma. So, laban-laban masaka naman ng sugar. Laban bisan sitan mo ni Dayon. Pero do hindi to guro sugar. Kamay pa, no? Basi work lang naman. Ano may kumplitong lawas to sa work clock? Ang nako ng work clock, pre, no? Ayo di purma.
Makita pariala na bales, no? Kay John Cordoba da sa Kabangkalan mayong ugtolan da. Kabalo ko ka pamati na siya eh. Te. Te. Thank you. Thank you very much, no? Kay pariala na bales, no? Duga-dugara na siya. May ginahulat ng itapos dalom eh. Kay Kapchada, kay Kagawa Jopre na mayong hapon na. Ate, okay na siya guro eh. Balo ka naman, nagkuha na builo, no? Parang pang Pasko. Para pang Pasko, no? Gali? Oo, Ate, may Kapchat pa kasi pare kuan Kagawa Jopre sa panta pa yan. Laban eh. Wala siyerte pa si Maymay pwede naman. Ayo di purma. Kapchad, malang ang pagpamati kay Kagawa Jofreda. Oo, siya kay pare kuanda. Pare Joseph Chua. Okay, Sir Joseph Chua, ano nga yung tsura ya? Ate Chua gyapon eh. Ayo di purma. In-check yapon, in-check. Okay. Kagay Migos. Manuel ko, no? Doon ka kalipat ko, Gani, magkakamisya kung kukaisa. Correct, actualize, no? So, dapat nga hindi ka maging malipato, no? Kailangan nga December, alert kagid. Bulat, iba lang ang bulan, malipaton ka. Ang December, hindi kagid malipat, no? Kaya subong na gasako na nagsasubong, eh. Okay. Pamutos, no? Para si sa aton. Vice Mayor Ayan Villaflor, ariman ka, monitor man gali, Ate, kamusta siya? Ati, ambot kung para man siguro, gyapon sa Moises Padilla, eh. Siya pa sa Mrs. Padilla, okay. Ate, basta kinaputos siya na naguro, Ati, laban, eh. Sila ni SB member, ni Pat sa SB member, ngopo niya na, bla? Ni sino man? Ni Vice Mayor, Villaflor, bla, nga amigo, tamang SB member. Listener, taman nagtuloy na. Kilala na iya. Huwag ko na iya kakilala. Kilala mo na. Sino man? Lipat lang ko galing isang ngalan niya galing. Si Vice Mayor lang niya Villaflor, Ayan. Amo na yung kilala mo? Oo. Ate kay Villaflor na makabato. Ayo di purma. Ako yung kay SB may harap pagi kuya kay kilala ko sa mong si SB member Jimmy Don Plaza. Kay SB Jimmy. Plaza. Oo, Jimmy Don Plaza. Jimmy Don Plaza. Oo, SB member sa Magallaon. Pupod na sila, partner na sila ni Vice Mayor. Villaflor. Ate, hindi mo siya kilala, ya. Hindi mo na siya kilala. Ako rin ang kilala ni SB Plaza, ya. Salamat, Gid. Amo na nga, ako lang may putos. Na ikaw Ayo wala. di purma. Hindi amo. Hindi mo kakilala. Hindi mo siya kilala. Putsan niya ka. Hindi mo lumiti. Ayo. Amo kita baka buhi Axerex, no? Basta December may putos-putos kita, no? Wala ta kabalo basi kay Vice Go may putos banta. Laban eh. Vice Go. No, naman ang tirada Axerex. Pangbirahon ta sila. Jeffrey Ferreira. Sa Southern mga mayor daw ay katakilala. Southern Negros, daw mo ka man kilala mga mayor da. Uy pa. Wala ko na nga daan da. Ano pa man sila pabatsyag mo? Ayo di purma. Kilala mo to si Pamaylan, no? Si Mayor Tungson, muna kilala mo si Pamaylan. Nasigurado kita. Ano ganing first name niya? Raymond? Raymond Tungson. To kilala mo na siya. Itong aton nga Disyembre. Ayo di purma. Ara na. Ara na, ginaputos siya na. Ang greetings siya? Ara na. Why pa, gyapon ang greetings siya. Si Congressman, kung nga, kapapati sa aton? Sino? Congressman sa Cuadra sa una, sa SRA, bla? Yulo. Si Attorney Dino Yulo. Dino Yulo. Ato na, isinerta na. Ayo di purma. Hindi mo. Gapamati na. Gani. Amo na ang klaro. Magpamati na kamo. Laban Attorney Dino Yulo sang ikalimang distrito. Si Dan Atayde. Gani kapamati man. Si? Dan Atayde. Si Action. Action. Dan Atayde. Ato na. Ayo di purma. Libre pa lang ng lawag, subok. Dason nga bula, labi nyo, libre na, may bayad na. Ayo di purma. Pero ako rin sila kadaan, kaya lang mapabatsyag na ta sila. Pag sila mismo, pabatsyag man sa aton. Namun na tirada, para na makilala ka mo. Para makilala ka mo. Namun na tirada, para hindi ka mamalipatan. Parinono,
Parinuno, lipat ako na siya. Ayo di purma. Paring nuno agi sando. Parinuno, hindi ka papatsak. Parinuno. Wala kasi ka papatsak sa aton. Gani. Oh, nan, sila na. Dali na lang na. Oh, ingaga na ka mo text ni Sakon, kag papatsak para nga malawagan na ka mo. Si Madam Georgia Gargasiran ga yuhuman no. Aba, ti may plano Memorize si... mo kuno. May plano guro si Madam Jordan ay. Nga? Magpamasko man sa aton eh. Hindi naman eh, Madam Georgia. Oh, Madam! Oh. Waslik pa na. Ayo di purma. My time. Ay, pwede. Sige, tinananing ginalantaw nga motibo ni. Duwati ginalantaw. Number one is ginasuspitsuanin na patay nga posible basi link ini sa nga asset man sang otoridad, no? Number 2, isa din sa motibo maginalantaw sa nga hepe sa station number 3 ni Police Major Richard Parito nga may angot ini sa droga action rex ining pagpatay kagabi sa kay Alma de la Cruz sa 41 anyos may bana sa nga Bangka Kamatis Purok Riverside Barangay Banago amon sa kagabi ang tiro sa sulod sa nga computeran action rex dira sa may Barangay Banago Purok Riverside. So isa ka persona nga nagasuksok sang helmet ni, no? Hindi ka makilala ng itsura kay suksok helmet ni. Kagamutoy gintiro ini sa ulo ni ang nagaduko-duko nga si Alma de la Cruz nga nagahampang sang computer ti hayang pobre action rex patay ini. Kag ang ginalantaw din nga motibo sa station number 3 ni Major Pajarito amo na number 1 na droga kay according kay Pajarito identify ini si Alma de la Cruz nga isa sa mga nagabaligya dira sa droga sa area kag isa man diri nga nga base posible lansiana may sa droga kay may mga report nga daw ginasukot ini kuno ang napatay sa mga nakuha niya sa nga droga action rex, no? In fact ang iya sa nga bana pakaisahin ni kag hinaplos siya nakaagi man ni prisory sa pagpulapas man sa Republic Act 9165 kag tama na ang pamilya ti gadalaing kagabi sa baluan nila nga amo ni anatabo kay Alma de la Cruz kag intiro nga napatay gid kagabi. Ari si Police Major Richard Pajarito ang hepe sang Police Station number 3. May ara nga mga subayano no nga nagalata pag bisan gani sa pamilya man nga kinabusan niya nga naghambal nga naga-engage man no sa pagbaligya sa illegal nga droga. It could be possible nga lansihanay sa droga, Major. Possibility gid nga amo sina no ay tungod iyang nablos nga napriso man gani tungod man sa illegal nga droga nakahambal nga daw damo ini siya bala nga ginkulan problema nga tawag, meaning ikuhaan mo items kag wala kang bayad, damo sa kamo ginikuhan tracing. So posible sir ginasukot na siya? Amo nang isa ka ginatanaw natin nga base kang ginasukot siya kag wala ginatubang nga nang ginino so yan na lang. Kasi nang ginituyo ni siya nga pero matanaw ta ang kausa bala damo nang nagahambal na may kantanan sa mga bagay. Ang yan na nakaakong ginablos na nakahambal sa akon nga aktor na rin man na siya tanong kay tulad nga may amuna diya na bagay nga may utang na ba o kung damo bala ino ginikulan to tapos may isa pa ka dako-dako man nga ginikuwaan mo nga wala mo man din bayaran o kung ginibudol mo bala nga muna samting nga mga istorya. Kaya tulad nga yan nga hinablos ni ginbalbas mo siya. That's why aram sa sulod sa kasuan. Aksyon si Police Major Richard Pajarito ang hepe sang Police Station number 3. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Pagbanwa, mga kaaksyon sa diin ka mga bahay sa Pilipinas, sama-sama tayo. Ako na labuton ka sa ngamo sining balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Life Extension Vitamin D3, mga kaaksyon nagasuporta sa mga Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even po Kadtuan tanay nga balita gikan sa kay aksyon na Roger Gutib mapakadis City kita nay no maki-update kita kay ining parte sa kaso Blabatok sa Forest Ranger iga file na ini buwas nga adlaw no posible file ini sa korte. Yaring kaundan sang balita ni aksyon na Roger Gutib. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, mahimo nga buwas pa mapatigay nga ma-file ang kaso reckless imprudence resulting to homicide. Batok sa sining isa ka bantay bukid nga nag-ako naman nga amo ang nagpalupok sa iya armas samtang nag-inom-inom sila tinalikdan nga Domingo upod man lang iya sila mga kaupod ka bantay bukid sa Sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, Syudad sa Cadiz. Sa nagresulta sa kamatayon sang isa ka bata ka babae nga nagkaedad sa isa ka tuig kag napulo ka bulan na. Now sa report kag sa aton sila pag-follow up sa kapulisan, una hindi ma-file ang kaso bagot man kahapon hindi available ang abogado nga ara sa Public Attorney's Office nga mo mag perma kag magapamangkot sa iya sa sine extrajudicial confession nga siya gid man palupok. Ang suspect yung kilala ini kay Nomar Ayan Berto i Dischuso, 46 anyos sa edad kag ini siya ang residente sang Chicaba Monte sa Sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, sining syudad. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dijar hirta sa kapulisan syudad sa Cadiz, wala man nila ini ma-hold sa ila sining nga custody ang ini nga suspetsado bangod kay makabig nga ini siya ang voluntaryo man nga nag-surrender matapos nga nagpatigayon sa investigasyon ng kapulisan. Ang mabudlay kay di kagihong pulis bangod kay natabo ini Domingo sang hapon masado alas 5 sang na-report ini pizza 7 na sang tinalikdan gid lamang ako kahapon gid lamang nga Martes. Ay hindi na po natin siya pwedeng i-hold no dahil masyado na pong ano yung time na at saka sorry naman po siya dito at meron siyang confession na siya talaga yung nagpaputok na nagsanhi nung pagkatama nung bala nung biktima natin na minor. Okay. So ano mangyayari sir, i-file ang kaso sa kanya sa regular filing? Mariregular filing po yun, pero yung sa confession niya, kailangan po sa harapan ng abogado. So nakipag-ugnayan po kami sa PAW at na-reschedule po bukas dahil holiday po ngayon, no? At bukas na po mai-file yung kaso laban sa... So pagkalin sa Public Attorney's Office, i-recta nila i-file ang kaso para pag-file sila at large ang suspect bangod nga. Again, papauli man ito pagkatapos sa interrogasyon kahapon. So buwas magabalik siya para sa iya sining extra confession diri sa bahin sang Public Attorney's Office sa upod si Attorney Ralph Bascones sang Public Attorney's Office DCR. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa mga kaaksyon sa diin kaban sa Pinas. Lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Roger Gutib sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa bahin sang Calatrava. Ini may kang tanan sa sining 40 ka mga barangay balaho. 40 ka mga barangay nagpalayag sang pagsuporta sa vaccination drive sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye siniyo pod kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex sa mayong auto kag sa aton mga kaaksyon. 40 ka mga barangay nagpalayag sang ila sining pagsuporta sa vaccination drive diri sa may Banwa sang Calatrava. Ini matapos sa ginpatigayon nga Association of Barangay Captains sa kahapon nga adlaw diri sa Banwa. Madumduman nga ang Banwa sang Calatrava
ang sakaron ang mayara lamang sang kapin sa 22,000 ka mga individual ang nabakunahan sa Banwa sa population sini nga kapin sa 82,000. Sa ginpatigayon nga meeting kahapon kaupod ang mga Association of Barangay Captains sa ginpalayag ni Engineer Rigel Gumayan nga handa magsuporta ang mga kapitan sa kampanya sa nga gobyerno sa bayanihan bakunahan sa maabot nga Disyembre 15, 16 kaga 17. Samtang ginapalayag naman ni Captain Gilot sang Barangay Minapasok nga dako ang hangkat sa iya sini nga barangay matapos nga kadamaan sa mga indigenous people ang wala pa na bakunahan. Yari ang iya sini dugang nga pagpalayag. Okay. Anong kabudlayan na usually nga nasugata ninyo kap sa pagpabakuna? Sus, grabe damo gid sir. Sama sa? Daw kanang hindi magpabaksin kay kunuhay mahimo sila nga sumbi. Hindi magpabaksin kay kunuhay mamatay sila sa abot 2 ka tuig. Sa damo pa gid nga mga problema ma-encounter ta diha sir, parehas na sila sang national ID pod. So anong mga countermeasures ang inyong ginimo para maengganyo sila sa pagpabakuna? So sa karon bago lang ang amon meeting sa DILG sa kay Sir Gumayan, nagangiyo ko siya nga 5 sir. Mangita kami nga mga barangay official kung anong mahimo namon para nga makapabaksin sila. So ang isa namon nga nakita diha nga no vaccine, no entry sa amon barangay. So ang nagambala nga amon DILG nga hindi ta sina kay illegal sa. Ang kabahin sa pagpahayag ni Captain Kilot sa barangay Minapasok. Nag-aaksyon gikan sa Banwa sang Calatrava, Nelson Pateño, mga kaaksyon diin kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Nelson Patinio. Isunod ta gilayon ang balita ni Akson Arlo Ticar gikan naman sa unang distrito, ikatatlong distrito, suspect sa kasong rape balahong naaresto sang Talisay City Police Station kag Silay City or Cadiz City PNP ginpatigayon ining operasyon, ha? Ibalaon tabing report ni Akson Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Akson Arlo. Action Rex, isa ka persona ang nga sospitsado sa kaso nga rape ang natigayon nga naristo mga tak na alas 11:05 kagabi gid lamang sa siyudad sang Talisay. Inisya ang naaristo pinaagi sa isa ka joint forces sang Talisay City Police Station kag Cadiz City Police Station. Lakip na ang Police Highway Patrol Team diin tingob puwersa nga nagkasa sang isa ka manhunt operation batok sa suspect. Ang suspect Action Rex ang ginkilala sa kay Roberto Billios E. Buenafe, 46 anyos ang edad, may asawa kag pumuloy sa hacienda sa Grado 1 Barangay Zone 16 siyudad sang Talisay. Reportedly, Action Rex, ang biktima sang suspect, isa kadalagang individual ang iya siningangalan sa mga kapulisan para malikaw sa kahuyanan ang ginhimuslan sang suspect sa makapila ka bises. Wala sang ginrekomendar nga piyansa batok sa suspect nga sa karon na detain sa custodial facility sang Talisay City Police Station, samtang si Police Lieutenant Marion Vincent Buenaflor, Police Major Nathaniel Florindo, kag CPS Cadiz pinagi sa direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, amo ang lunsay nagpamuno agod madakop ang nasambit nga suspect. Reporting live and direct from Talisay City, Aksyon Arlo Ticar reporting mga kaaksyon diin kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Arlo Ticar sa balita, mga kaakson. Sige, dali gid lang mga kaakson, ha, sa mga kaakson tablang reka.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw,
kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinay nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa natamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Nang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamabuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakalido, no? Tunggu, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko niya. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa Pang-serbisyo. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad 17 days before pa man mag-Christmas Day kag 24 days before pa man mag-New Year's Day mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili lamang madugay mga kaaksyon. Salamat gida sa atong sining mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo na Isyo Serbisyo Publiko Aksyon Radio. sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon